sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakas na kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Mayang hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado, no? Thank God it's Saturday, TGIS. Pet sa 8 na kita karon sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? 630 kHz kaangay sa sini nga radyo. Nga sa gihapon, no? Padahan kita nga baton sa kung sino dira ang maluyag magpabaylo sang radyo dira, no? Kaangay sini. Agod nga may ara man kamusang radyo nga pareho gid sini nga wala labot sina, no? Wala labot nga bayluhan namon ang inyo sini nga radyo nga ti ang diferensya kay hindi ninyo maliso, no? May ara lamang sang isa ka estasyon nga sa AM, ti pwede ka mo kapabaylo diri with matching 1,000 pesos nga cash, no? So sa tanan dira nga may radyo na kaangay sini kag nagapamati na sa aton sini iya nga 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo.
Hello and good afternoon. No, sa malabutan sa aton si pagwaragwag 6:30. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. No, ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Sa liwat, pwede ka mo ka-log on sa aton siling crystal clear nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa www.bomboradio.com. Pwede man sa aton siniiyang local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Ara na kamo dira mga kabombo, no? Ara na kamo dira. No, sa gihapon gina-welcome nato ng aton siniiyang nga mga kauturan nga ara madira, no, naga-enjoy sa ila sini tagsa ka cellphone, sa ila sini tagsa ka mga cellphone nga may ara na embedded na ang Bombo mobile app. Crystal clear nga live audio streaming ara gid sa inyo sini nga cellphone. Sa mga wala pa dira yan download, no, sang Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone. Aber download din na ninyo agud nga kompleto sa Ricardo's well equipped ang inyo sini nga cellphone anytime of the day. Pwede ka mo iya ka pamati, no, sa crystal clear nga live audio streaming sang Bombo Radio Bacolod. By the way, ara kita subong sa aton sini nga YouTube channel, ha, sa mga lantaw dira ho, sa mga nagatulto sa Facebook live naton. So ara lang kita anay subong sa aton sini nga YouTube channel. Tultulan ninyo kami sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Kadto kamo sa YouTube kag i-type ang Bombo Radio Bacolod City. Nan kay makitaan ninyo kami, no? Dira kita anay sa aton sini nga YouTube channel. Sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton sini YouTube channel, don't forget to make an LSS. Like, share, subscribe, and of course, click or hit the notification bell below para nga ma-notify ka mo nga ara. Uy, ara na gali ang Bombohane big time. Uy, ara na live na ang Bombohane sa Udto. Uy, ara na live ng zona libre ang Bombo Reports morning edition sa aton siniiya nga kahapon lamang program ara na. So ma-notify ka mo mga kabombo, no, kon may ara kita sang live nga mga programa diri. Okay? So sa tanan dira nga ara na nagalantaw na sa aton siniiya nga YouTube channel. Hello and good afternoon. Daw ka na may mano kay sa panibagong nga tuig of the night kita diri sa gihapon mga kabombo. Ilabi na gid sa kay Abigail Marinas, no, sang Makati City. Mawala gina eta paltos nga siniiya nga paglantaw kung papamati sa aton siniiya nga mga programa diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Abigail Marinas, Happy New Year and God bless you. Kag-ara man syempre si Isabel Cantila. Good afternoon, happy weekend to all and more power to your program. Thank you so much Isabel Cantila. Kag si Ivan Cerveza nanultol naman lang iyan sa YouTube channel naton huwa. Ivan Cerveza, hello, welcome Miss Jasmine Kahapon. Hello Ivan, kag sa kabugusan nga Cerveza family sa kay Tatay Eddie, kag kay beautiful wife nimo nga si Joy Cerveza, and to your children kag sa tanang nga Cerveza family. Dira sa may barangay Bagroy, Bago City. Ati sige sa tanan dira kadto na kamo sa aton sing YouTube channel. Now try to check us out dira sa my YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa sining hapon may ara naman kita sang espesyal nga kasaysayan. No, iga paambit diri sa aton siniiya nga palatuntunan January 8, 2022.
edition, Saturday edition. Thank God it's Saturday, TGIS, no? Pasalamat kita kay Sabado, no? Ang kadamaan ti wala na sang office kag pahuway naman anay ang aton si mga estudyante, no? So, inupdanay kita diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Kag ang akon sini pagpangagda sa inyo mga kabombo sa gihapon padayon ng aton si pagpangagda sa inyo. Okay? Padala ka mo sa inyo si makasaysayan agod nga indi man manugunan bala kita sang mga nagkalanabo sa inyo siniyang kabuhi, no? Sadto nga it made you a better and stronger person. No, kanabi gina kon ipaambit naton diri mga kabombo, no, agud nga ang inyo sinibala nga mga ginhimo sadto, although nga ti kalabanan may mga kalabanan mga ano, no, kalutusan, kalabanan grabe gid ang mga ano ni mga paghibi, no, mga kapalpakan, kalabanan do amo nang mga kahapon lamang nga ginaano gid nato, no, nga hindi nato malipatan. Pero mas manami nga i-ano naton ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang agud nga makuhaan man seleksyon kay inspirasyon kung paano ninyo ato nalampuasan, no, despite of, and it made a better person, it made you a better person, a stronger one, no? Ano tong ginhimo nyo? Aber ipaambit, i-email sa aton si email address, no? Ipadala sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Aber padala na kamo kay may premyo man o kun wala, may promo man kita o kun wala, importante ara kamo, no? Kag makuan pa, at least mapuslan ang termino dira, mapuslan ang aton siniyang istorya sa aton sini nga kabuhi. Mapuslan kun ipaambit diri kag mabatian sang iban, no, makuhaan man sang lessons in life, no, makuhaan sang life's inspiration. Okay? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo. Sige, ara na kamo dira, ha? Baw, dason san o lang nga nag-New Year kita, no? Naga-countdown kita, naga-look forward kita kung san o ang New Year. Subong ho, pet sa 8 na sang bulan sa Enero. Silingon, grabe ang paglakat sang panahon. So, better, no? Nga mangin vigilant kita, mangin mabinantayon kita, no? Adlaw-adlaw nga tanan, ka dasig lang gid sa paglakat sang panahon. For God is good sa gyapon kay ari kita diri, no? May mga ginabatsyag kita nga malain kung kaisa ti nagkakapalya ang aton sini nga lawas, no? Pasalamat kita kay ari kita diri sa gihapon. May mga may mga aksidente, baw kabay pa hindi lang maliwat, no? May mga nagkalanabo sa aton nga daw para sa aton daw kabugat gid, pero sa gihapon look at you. Look at where we are now, no? Ari pa kita sa gihapon, no? Buhi kapadayon nga nagapangabuhi sa siningdutang luhaan. Okay? Ate, sige, welcome. Welcome diri sa aton siniyang palatuntunan tanan nga mga survivors, no? Tanan kita mga survivors, no? Na-survive naton last year, baw kadamo sa mga nagkalanabo. Na-survive naton ang bagyong Odette. Na-survive kita sa gihapon up to now, no? We're still fighting and still surviving and thriving, no? Daw kaangay sa mga tanom namon sa balay, no? Tanom ni habi ko kag ako ni Honey kag ni Sweetie nga apisal sa mga bagyo, apisal sa bagyong Odette, they are still thriving and lushing. Grabe, no? They're still green and lush gid katama, no? Bisan ang mga tanom may testimonya how God is good sa aton sinikabuhi. Bisan sa mga tanom sa aton si palibot,
God is good. Kay still sa gihapon they're thriving. Kag buhi sila sa gihapon apisar sa naglabayng nga bagyo. Ti amo man kita sila dapat, no? Ang tanom gani naka-survive, how much more kita nga may ara kita with all our machineries, ti kay may ara kita isang utok, no? May ara kita sa kaalam, may ara kita sa mga kamot, may ara kita sa mga mata, no? Tanan-tanan ang aton sini nga mga resources ara, no? So hindi gid madulaan sa paglaom, padayon lang gid sa pagpangabuhi. Kaya ang mga green living things gani sa aton sini iya nga palibot, naka-thrive, naka-survive, how much more kita nga mga tao, nga kita ang mga masterpiece, obra maestra sa aton si mahal nga makaako. So go, fight, tanan nga mga survivors aton ini palatuntunan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Okay, padala na kamo ha. Padala kamo abi paano ko, i-challenge ko kamo. How did you survive, no? How did you survive sang bagyong Odette? Kag how did you survive sang tuig 2021 nga puno sang mga pagtilaw bangod sang COVID-19? No, kati kahapon lamang na ato mo, no? Nagkalanabo na, tapos na. So, bot silingon, pwede na ginaton nga ma-share diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Paano ninyo, no? Paano ninyo na atubang atutanan with flying colors, no? Successfully and until now, ari pa kamo, ari pa kita tanan diri. Aber, ipaambit, i-send diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, i-email sa atong sa email address, no? Itandai in small letters para nga mas mahapos, no? Ang atong sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani sa Facebook Messenger or sa Facebook page sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pwede gid. Hindi gani sa FB Messenger ni Miss Jazz, no? Look for me, Jazz de Jesus-Madrigal. Okay? So welcome ha. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa nagapamati dira sa 630 kHz, kasi naga-enjoy sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, sa aton sin local website ang www.bomboradio.com/bacolod, ag ang sa aton siniiyang YouTube channel, no, kag sa aton sin Bombo mobile app. Tanan kamo dira, no, gina welcome ko gid diri sa aton si pang Saturday nga edisyon sa atong palatuntunan kahapon lamang petsa 8 sa bulan sang Enero tuig 2022. So yari mga kabombo, ari anay ho ang aton sini nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton si masuki. Para gid ini sa aton sini iya nga pampa good vibes ko bag-o lang gid bala, no? Iangot ko na diri ang ining ambahanon nga produkto sa aton si tuigahan nga paindis-indis kaugalingon nga pag-discover sang Bombo Radio Philippines sang inyo sini nga mga abilidad sa pag-compose sa mga beautiful songs, original songs, no, pinaagi sa aton sini nga Bombo Music Festival. This time, aton sini nga feature diri mga kabombo ang ambahanon, isa sa mga ambahanon nga compose sang mga sang ginapabugal gid sang mga bakulod noon, no? Si Sir Ed Miraflor Jr., ang yan sini isa sa mga ali-ali nga bahanon nga gin nadala gid, no, na feature gid sa aton sini iya nga Bombo Music Festival 2016. Ining ambahanon nga ginatiguluhan, no batteries required, no? Compose ni, of course, ni Sir Edgardo Miraflor Jr. o ni Sir Ed Miraflor Jr. Kagin interpret ni Kimberly De Leon. Bugalon gid kita kay taga diri na diri sa aton diri sa mga syudad sang Bacolod. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty.
Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. And ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it's just price. With no batteries required. Here it is, mga kabombo. Aton nga, i-appreciate ang inimbahanon aging composed ni Sir Ed Miraflor Jr. sa Bacolod City, and of course aging interpret ni Kimberly De Leon sa Bacolod City ang ambahanon No Batteries Required. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it
Washing hands on me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Washing hands on me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. There you have it, mga kabombo. Ang aton si pambukas nga bahanon, no batteries required. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Gin-compose ni Sir Ed Miraflor Jr. sang syudad sang Bacolod. Kag gin-interpret sang taga Bacolod man na si Kimberly De Leon. No? Katahom-tahom sa iya siniiya nga mensahe, no? That our life, no, ang aton siniiya nga, especially ang aton sini nga human body, no, wala sang ginatawag extra batteries, no, wala sang ginatawag balang spare parts. Kung ano da ang nagakatabo, so that's it, no. Kung may malain nga matabo, so I'm so sorry, wala sang ginatawag nga spare parts, no? Kung ano dala iyang nagakatabo sa aton siniiya nga lawas, amo ginaiya, no? Kay may ara magani nga linyada nga it's my factory defect. So what silingon kung ano da iyang imo siniiya nga mga depekto sa imo sini nga lawas, or pwede man ang imo siniiya nga batasan, no? Kung ano da iyang imo sini batasan, amo ginaiya. Kay amo na iyang imo sin pagkatawo, or literally pwede man nga ti kung may defect na aton sini nga lawas, so amo na kung nga ang nagapalyar man siya, mga kabombo. Kag ang aton sini nga lawas siya very fragile, no? So pagani sa lyrics na it's a sign, should have come with a sign, no? Fragile without warranty, no? Kay ti amo nang aton sini nga lawas, no? Ang aton sini nga physical body, ang aton sini nga human body, cautioned, but it's just like me, it's my factory defect. Sorry if I easily break. There is not much tension I can take. Kay amo niyang lawas ta mo, no? Hindi kita robot siya nga pwede pa yung makumpuni. Okay, isa may ara man, kaya may mga organs man subong available, no? Parang, like for example, organ transplant ka. Pwede man. Pero amo na iya ka fragile sa aton sini nga lawas nga ang Dios niya amo naghimo sinimo, no? Siya niya ang nagapanag-iya kag siya man iyang naghimo sini, mga kabombo. So let's take good care of ourselves, no, of our body. Kung ginabalatian kita, dapat magpakonsulta gid, no, magpa-doktor gid para nga aton siniiya nga lawas, no, ang aton siniiya nga especially ang aton sini nga health, no, amligan gid naton kay isa lang baya, no, ang aton siniiya nga human body, isa lang baya ang aton siniiya kabuhi diri sa kalibutan. Kung madula na ni, wala na, no? Wala sang warranty nga pwede nimo maislan, no? Wala sang kung ano-ano madira nga pwede may part 2, wala, no? It's gone. So let's take good care of our human body, kag syempre ang aton siniiya nga pagkatao, no? Aton siniiya nga total self, no? Kay kung sino kaya ti amo ka na iya. That is why pwede ta na siya mabutang man sa isa ka aspeto nga you should accept me of who I am, no? As I am accepting you of who you are. Ay ti lain kita mo although nga mga ano kita mga obra maestra kita sa Dios, you're all the same in front of God, no? Pero kada isa sa aton niya genuine nga
klase sang individual, no? Kag ikaw dira, ikaw ya pinasahi ka, ako pinasahi man ako, kang aton siniya mga kauturan, mga pinasahi kita, no? We are God's masterpiece, kada isa sa aton. Let us always remember nga bisan ang aton siniya nga thumb, no, ang aton sining fingerprinting, no, ang aton sining nga fingerprints, wala sang may kapareho, no? Okay, isa bisan ang tsura mo may ara ka nga daw ka look alike, pero wala gid sang may kapareho mo. Bisan ang kapid may pinasahi, no? Bisan ang kapid may kinaiya kag may kinalain. Kapid na ha? Ti amo ginaiya. That is why nga always remember ikaw dira, no, kung kaisa mahambal ka nga hindi ko ya palangga sa akon mga ginikanan, I am just nothing. No, you are so special in the eyes of God, no? Obra maestra ka sang Dios, gani dapat nga mangin ano ka ang imo sinibala nga self-confidence, no? Ibutang mo na sa imo siniya panghuna-huna at tagipusoon nga palangga ikaw sang Dios. May rason ikaw kung nga agin tuga ka diri sa kalibutan because you are God's special son or daughter, no? Kita tanan, no? So wala sang dapat nga ikahuya. Amo na ang ginatawag sa ambahanon bala Bombo Harold nga you've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend and hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Di ba la, no? You, in the field of love, you have to accept me. You have to love me of who I am, no? You've got to love me for what I am, for simply being me. So that's it, mga kabombo, no? Nagsanga-sanga ng aton siniya nga nakuha diri nga pampagood vibes, no? Diri sa ambahanon, no batteries required, produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. By the way, good afternoon lang gid sa mga nagtilipyok na diri sa aton sini nga wala kita sa buong Facebook live, no? Pero ara kita sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Mark Herapista. Hello, Mark Herapista. Hello, Miss Just listening here in Tapaz, Capiz, Basta Radio Bombo. You just said it right, Mark Herapista. Rose Ann Basanyes. Hi, Miss Just, panamyaw ko lang. Dira kay Bonbon, kag nong Joval, kag nong Arnel, nga nagapamati gid sa imo. Always, more power to your program. Thank you so much, Rose Ann Basanyes. Hello lang dira sa kay Bonbon, kag kay nong Joval, kag na nong Arnel, nga mga suki gid sang Bombo Radio, no? Kag subuan si hindi ako sinuniman si Rabor. Okay. You're wearing red. No, it's not red. It's blue. Si Asil Canson. Hello, good afternoon, Miss Jazz. Listening while doing our general cleaning in our home together with my husband, Roland Canson. God bless. Likewise, no, sa imo dira Asil Canson or si Lisa Canson, kag sa imo si husband nga si Roland Canson. Good afternoon, no? Pwede ka mo kapadala sa inyo si mga mensahe sa aton sining sa aton si YouTube channel, no? Diri ka mo anay tipyok sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ate, sige. Yari anay pila naton ka mga pahanumdom, to magabalik kita sa aton sining kahapon lamang today in history, and of course sa pinaka main menu naton ang pagbasa ko na sa inyo sining mga true to life stories. Pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas. Sa takna nga alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz sa gihapon para lamang sa inyo. Nagayuhom-yuhom gid ako kay ang aton sining mga suki sa Facebook Live ari na subong ho sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Da kamo anay patipyok ha sa aton singa YouTube channel. Sa mga wala pa dira kadto kamo sa YouTube ninyo, i-type sa babaw ang Bombo Radio Bacolod na kag makita ninyo ang aton sining mga live videos, mga live programs, okay?
Sa kay Norma Alvarez, good afternoon. Sa imo Ma'am Norma Alvarez, Miss Jazz, please greet sa akon umagad. Mabuot, mapisan, guwapa nga permigid nga pamati sa Bombo. Si Inday Rogeline Alvarez. Thank you, good Miss Jazz. God bless you. Always more power. Thank you so much, Norma Alvarez. Kasi Inday Rogeline Alvarez. Hello and good afternoon. Kag subo man si Sheila May Noliedo. Good afternoon, Miss Jazz. Sheila May. Hello and good afternoon. Ara naman da si Sheila May ay ho. Nagalululantaw man sa aton sini nga YouTube channel. Okay? Para makitaan ko dahil ng inyo sini iya nga mga mensahe. Masapos-sapos nga makitaan ko diri ang inyo sini nga mga mensahe sa aton sini nga YouTube channel. Ang Bombo Radyo Bacolod. Ate, sige. Antes makita magbasa sang kasaysayan sa aton siniiya nga sulat. Ang aton sini nga sulat, mga kabombo, isa ka lalaki or aton si tagpadala sang iya sini nga kasaysayan. Ang sulat naton, ang letter sender naton, nagapakilala lamang sa kay Marco. Si Marco is from Sipalay City. Kamustang aton si makauturan dira sa may syudad sang Sipalay man. Okay na, nakabawi-bawi na guro, no? By God's grace. O, sige Padayon lang gid Kapyot lang gid. Just hang on kay... Sanasiling ko na gani. Always ko din ginahambal nga samtang buhi pa kitaya, may ibato pa kitaya, no? Kung buhi ka pa, may ibato ka pa. Okay? Hindi magpa-sugo-sugo da kay hindi magmok-mok no kaangay sa aton sini nga letter sender dugay-dugay no amo man ning akon sini iya nga igahambal sa imo no si Marco sang Sipalay City. Pero antes pa man ari anay aton sini nga kahapon namang today in history. Ang aton sini iya nga maragtas isa ka tinipik, isa ka pinanid sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan mga kabombo. Si Pusong Sawi gani ho, ara man ho, nagaparisel sa aton sini nga Facebook, sa aton sini nga YouTube channel. Pusong Sawi, sana hindi ka na sawi ngayong bagong taon. No, Pusong Sawi, good afternoon, Miss Jess, good afternoon sa imo. Pusong Sawi, and of course kay Sally Auke. Good PM is just watching from Sam Village. Hello lang dira sa imo Sally Auke, no? So ang aton sini kahapon lamang world history ini mga kabombo. No, kung maghambal ko Bombo Kim sufficientia. Bombo Kim, God bless you. Out na si Bombo Kim, in naman si Bombo Harold Ekang, no? Hambalon ko di karon kun sino ang kaangay nga itsura ni Bombo Harold, mahuya ni siya, hindi ko lang paghambalon. Kilala na si Josh. Hindi si Joshua. Si Joshua. Ate, sige. Mga, ano ko lang na, mga duludugsing sa mga kaopdanan ko diriya ho. Kati amo kami na diriya duludugsing from time to time, no? We're just one happy family here, mga kabombo, no? Ga-enjoy lang. By the way, sa aton sini tinipik sa maragta sa aton sini iya nga kalibutan, kung maghambal ko gani nga, I'm sure, no? Makarelate gid kamo dayon kag kilala nyo ni. Kung maghambal ako sang Galileo Galilei, makilala nyo siya, no? I'm sure kilala nyo ni si Galileo Galilei, no? Pero kung maghambal ko yung Galileo di Vincenzo Bonauti di Galilei, dumambal kita sinuna Bombo Jazz, Miss Jazz, ti amo na siya gapon. Amo ini ang matudtuod nga ngalan ni Galileo Galilei, si Galileo di Vincenzo Bonauti di Galilei na sang Pisa Duchy of Florence, mga kabombo. Ukon isa ini ka Italian Principality nga yara na sentro sa syudad sang Florence sa Tuscany sa pungsod Italy.
Okay? So, it's all about Galileo Galilei or Galileo di Vincenzo Bonaiuti di Galilei ang aton siniyang kahapon lamang today in history. Kay sa subong nga adlaw mga kabombo, may ara kita dira sa pilahan niya ka mga memorabilia no iya sini nga mga pictures mga kabombo ang iya sini nga ang iya sini nga itsura at least no maka kita sang kung anong itsura ni Galileo Galilei sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Enero 8 no that was January 8 of 1642 kung aton isipon mga 380 ka tuig na nakaligad perti nagigkadugay no sa ang kilala nga sa bugos na kalibutan nga Italian physicist, mathematician, astronomer, kag philosopher nga si Galileo Galilei. Abi ninyo subong mga kabombo sa kaangay nga petsa, amo ini nga adlaw, petsa 8 sa Enero, nagtaliwan. Ining genius nga ni, nga physicist, mathematician, astronomer, kag philosopher sang pungsod Italia nga si Galileo Galilei. Nagtaliwan siya sa edad nga 77 anyos. So subong adlaw is the 380th death anniversary sang ginatangla, ginarespeto kag kilalang kilala no bantugon sa bugos sa kalibutan nga si Galileo Galilei. Nagtaliwan siya sa edad nga 77 anyos bangod sang iya sini pagsuffer lamang sang hilanat. No? Big deal na niya subong ang hilanat. So una daw ka okay man lang no. Dumambal tang pahuway lang na itulog na kung ginahilanat ka. Baka lang dahil sa soft drink nga daw orange ang iya sining kolor kag subong man may tinapay, maayo ka na pero subong no, it's big deal. Once nga may flu ka, mahilanat ka, so better be careful. Pero si Galileo Galilei, amo man to natabo sa iya no, nagsuffer siya sa una-una hilanat kag nag-heart palpitation siya mga kabombo. Tubtob nga nangin tunaan ni sa iya sini nga kamatayon. He was already 77 no. Ini si Galileo Galilei nag-uyat ini sang mayor nga papel no, major role sa patag sang siyensya no, sa patag sang scientific revolution. Rason nga ini siya ang ginakabig bilang father. Sino ang tatay-tatay sang siyensya? Sino ang father of science? Wala liwan, kundi si Galileo Galilei. Kag amo man ini siya ang ginakabig, no ginhayuan man siya, abansagan siya bilang father of modern physics. Ining si Galileo Galilei, mga kabombo, no? So, kung maghambal kita Galileo Galilei, nabunag ini siya sang February 15. No, sang tuig 1564. Kasi nasiling na naton today, January 8 na 1642, nagtaliwan siya sa edad nga 77 anyos. Common nga ginahambal, when we refer to him, no, hambalon lang naton niya nga si Galileo, no? Isa ka astronomer, physicist, kag engineer. Kag kung kaisa gina-describe ini siya nga polymath, kaangay man ni Dr. Jose Rizal. Kung maghambal kita sang polymath, mga kabombo, grabe na yan, no? Ang abilidad kung maghambal kita sang polymath. Kay butsilingon sang polymath, having learned much, no? Damo sang may nabalaan. Universal human, mga kabombo. Homo universalis. Ang when we say maghambal kita sang polymath, no? Isa ka individual nga ang knowledge grabe kalapad, no? Substantial number of subjects they know as if everything, no, under the sun, no, known to draw or on complex bodies of knowledge to solve specific problems. Bisan ano pa dira ang ila siniya nga masugatan nga mga problema sa mga gagmay nga bagay, dalalagko nga bagay, kabalo na sila mag-solve, kabalo sila kung ano ang mangin solusyon sini. Ano ang sabat sang sini nga specific problems mga kabombo. That is why ginatawag sila nga polymath. Di amo man ni kaangay ni Dr. Jose Rizal, polymath, kaangay man ni Galileo Galilei, mga kabombo, no? So sa tong panahon, ini siya mga kabombo, tumandok gid sang
Pisa, no, sa modern day Italy. Kag sa nasiling na naton, amay-amay ini siya sang observational astronomy, modern physics, kag scientific method, kag modern science, no. Nagtuon ini siya mga kabombo sang una-una gid angot sa speed, no, kada sigon. Ang velocity nagtuon man ini siya sang gravity, kag gintun-an naman ni ang free fall nga ginatawag, the principle of relativity, ang ginatawag man inertia, ang projectile motion, kag naghimo ini siya, nag-contribute ini siya parte sa pag-apply sang science kag technology, no? Describing the properties of pendulums and hydrostatic balances. Si Galileo Galilei, mga kabombo, amo ang nag-imbento sang thermoscope, no? Ining thermoscope, mga kabombo, ang ano pagid ang ginimbento niya, pila ka mga military compasses, kag subong man ang pag-usar sang telescope para sa scientific observations sa mga celestial objects, no? Ang yan sini nga contribution to man gid kadako, no? Especially sa bahin sa patag sa observational astronomy. Kalakip na diri ang telescopic confirmation sang phases sang planet Venus. Kag ang yan sini nga observation sa apat ka mga largest satellites sang planet Jupiter. Kag observation niya parte sa ring, no? Ari ring sang planet Saturn. Siya man na ang naka-observe, siya na ang naka-describe sa mga rings sang planet Saturn. Kag ang iya sini nga analysis angot sa sunspots, mga kabombo. So sa nasiling na naton, si Galileo Galilei ang nagtaliwan sa tong January 8, the same day today, 1642, sa edad nga 77 anyos, no? Nag-angkon ini siya sang kaalam, by the way, sa University of Pisa. Kag ang yasini nga field, syempre, astronomy, physics, engineering, natural philosophy, kag mathematics. Grabe gini siya ka-genius when it comes to numbers, mga kabombo. Pila sa mga notable nga mga estudyante, no, ang gintudloan kanangin famous man nga mga estudyante ni Galileo Galilei, amo sanday Benedetto Castelli, Mario Guiducci, kag Vincenzo Viviani. Mga kabombo, grabe, no? So again, sa aton si kahapon lamang today in history, especially kung mag-abot ang petsa 8 sang Enero, kada tuig, ginadumdum ang death anniversary. Sang kilala sa bugos na kalibutan, Italian physicist, mathematician, astronomer, kag philosopher. Kasi Galileo Galilei, no, nga ginakabig bilang father of science, kag father of modern physics. FYI, lamang mga kabombo, for your information, labi na gid sa aton siniiya nga mga bagong henerasyon sa mga Generation Y, Gen Y, aka Millennials. Ara manggani si si Hala. Hello, Hala. Si Angel May Ketchon, mayong hapon. Miss Jasper, migig kami nagapamati sa kapon lamang. Paliog panamyaw diri sa Sumag, Purok San Benito, pamilya Ketchon, ka mga taga Sumag, Bacolod City. Si Totally Free, I love the name Totally Free. Tani, okay. May mga observation siya sa aton sininga sosyudad. Sa kay pusong sawi sa liwat, ginatamyaw ko si Mama Nancy Silanyo nga permigid ka pamati sa Bombo Radyo. Hasta na lang magsira ang iya sininga tiyangge, bation sa gihapon ang iya sininga radyo nga naka-tune in sa Bombo Radyo. Mama Nancy, hello! Si
Si Ana Sarias Adrian, ME2A. Patami ako kay Mama Rina Ana Sarias, gapamati, samtang naga pulo panilhig. Muna iya ang kabuhi, no? Samtang naga pulo panilhig, naga pamati ka nagalantaw sa Bombo, radyo. Rene Salazar Salmayor, good afternoon, Miss Jazz. Paki-greet lang sa akon mama nga si Nancy Salmayor, sa akon tito nga si Tito Starkey nga taga Bagos City. Birthday niya subong sa tanan nga taga Pontevedra at the same time. More power. So happy birthday today sa kay Tito Starkey sang Bagos City. Greetings coming from Rene Salazar Salmayor. Yari na mga kabombong aton sini nga main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton sini iya nga mga ginabaton diri nga mga true to life stories. Ang aton sini nga letter sender sa nasiling ko na nagapakilala lamang sa kay Marco. Si Marco nga taga syudad sang Sipalay. Ang kasaysayan ni Marco iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Marco and I'm 49 years old. Isa lang amon nga bata, Miss Jazz, sa akon sinagtaliwan nga asawa. May pamilya naman siya, Miss Jazz. Rason man nga ti, literally, nagapangabuhi ako nga nagaisahanon sa amon sini nga puloy-an diri sa may syudad sang Sipalay. Miss Jazz, nagsulat ako agod nga mapaambit ko man ang akon siniiya nga istorya sa kabuhi. Masiling, Miss Jazz, nga grabe gid ang akon sini nga pagpalangga sa akon siniiya nga asawa nga nagtaliwan na. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, 5 years ago sa nagtaliwan ng akon sini nga asawa. Mutsilingon 5 na katuig ang nakaligad sa ini siya nagbiya diri sa kalibutan. Kag mahambal ko, Miss Jazz, wala pa ako sa gihapon naka-move on sa akon sini kabuhi. Wala ko panalimtan ang akon sini ang asawa nga sa subong masiling ang akon sini gani diri nga naga-upod sa akon kag nagahimo sa mga household chores ko abi diri sa balay. Bali kon gabi na gapaulit na siya kay tupad balay man lang namon ang amon siniiya nga tulutimbang sa sulod sang balay. May edad-edad na kag sadto, Miss Jazz, ang inyaya man sang akon siniiya nga anak nga sa karonti may ara na sang iya siniiyang kabataan kag pamilya. Ining akon sini nga upod diri sa balay nakahambal ni siya sa akon nga Tuto Marco, abi mo kung kaisa masalaan ko nga daw may diferensya ang imo sini nga panghuna-huna, no? Kay ti mayuhay naman lang kami sini kay may edad-edad na ni kag sinasilin ko na yaya ni siya sa amon sini nga anak ka, Miss Jazz. Ti wala na ni siya nahuya sa akon kag daw ginakabig na niya ako iya nga bata naman niya. Tigaprangka na siya sa akon niya, Miss Jazz, nga daw naglitok na ako kuno. Kaya mo ni Miss Jazz ang akon siniiya nga pangabuhi adlaw-adlaw nga tanan. Magbugtaw ko na, makitaan ko na ang amon siniiya nga picture sa akon sini nga asawa nga nagtaliwan na. Tawagon ko lamang siya, Miss Jazz, nga si Inday. Kada bugtaw ko na iya sentro ginadayon ang amon siniiya nga picture nga nakasabit sa amon si dingding ang dako namon nga picture. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, halukan ko na dayon ini siya sa amon sini nga picture. Pagbugtaw ko gid, amo ginayang akon siniiya nga
ritual. Tingong ka isa aberto ng akon sini iya nga kwarto kay ang amon sini nga timbang kwa na da sa akon sini nga mga lago. Gwa sulod naman lang na siya kay daw kaangay man nga nangin iloy ni siya namon ang yaya sang una sa akon sini nga bata. Imakita niya ko na kung kay isa gani daw ginapungga niya lang iya sinisiguro nga pagkatingala nga pagbugtaw ko ginaya. So pagwa ko na sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, hindi man siling nga pero bangod lamang sa akon si pagpalangga sa akon sini nga asawa. Abi mo Miss Jazz nagakaon ako may ara ginay nga extra nga chair. Kaya ti ako na malang isa. So gamay na lang na ang akon sini iya nga table sa amon sini nga kusina. Unlike before, ginislan ko na nga gamay na lang. Good for two. Pero sang wala na di ang akon si asawa, ginkakas na ako na lang bali isa ang pulungkuan nga nabilin isa na lang. Pero ginpabalik ko gina Miss Jazz ang nakatoka nga pulungkuan sang akon sini nga asawa. Ara lang na da. Kag kun himusan ako sang amon sini iya nga sang una nga nanginyaya sang akon sini nga bata. Gambal gid ko na nga ibutang man ang pinggan kag utensil sa akon sini nga asawa nga si Inday. Para nga mabatyagan ko lang nga ara siya sa gihapon Miss Jazz. Kag amo na galungo na ang ulo, galungo-lungo na ang sadto yaya sang amon sini iya nga bata. Miss Jazz nga amo na nagakadto sa balay, nagapanilno sa balay, nagapanghugas, nagapanglaba, pagkatapos na mapulit naman lang na siya kung wala na abis sa mga buluhaton sa sulod sang balay. Tiga galingin ang ulo niya sa akon. Kaya mo na gani ginambalan niya ako na nga Toto Marco, kung kaisa bala, na masalaan ka nga may diferensya na sa panghuna-huna. Adaw naglitok na ko ng ulo ko, Miss Jazz. Pero, naintindihan man ako sang amon sini iya nga timbang, former yaya sang amon si bata. Kaya ginambalan ko na siya, gusto ko lang nga sa gihapon, yara ang bisan sa espiritu na lang sa akon sining asawa. Kay bisan ang akon si mga friends Miss Jazz sa prangka nga sugilanon sa edad ko karon abi Miss Jazz wala pa man kuya wala pa man kuya abi senior citizen, medyo layo pa yang nga mag senior citizen ako, pero ang akon sini iya nga mga abyan labi na gid ang akon sini mga office mates nga mga lalaki nga close ko gid maginareto na sila Miss Jazz sa akon nga isa man kabalo nga babayi. Kay napatay naman ang iya sini nga bana, kadalalagko naman iya si mga kabataan. Ug galing Miss Jazz daw wala gid ko payagana. Sa prangka nga sugilanon daw nabudlayan man ako sa akon sini iya nga sitwasyon. Kay amo ni bala Miss Jazz nga sa gihapon ang pangabuhi ko parte na iya sang pangabuhi ko adlaw-adlaw nga tanan, especially kung ara pa lang ako sa balay. Bisan kung kaisa ginaistorya ko ang akon sining asawa, the way we did before Miss Jazz nga kaagang banway ti preparahan niya ko na sang amon sini iya nga mga pagkaon ginabutang sa lamesa, sa amon sini iya nga gamay nga lamesa nga sa nasiling ko na gani ang bangko nga nakaturno sa aging kakasa na pagtaliwan niya, pero ginpabalik ko. Kabisa na yan sining mga utensils, ginapabutang ko na Miss Jazz. Kaya kung kaisa, just to pour out balasang kamingaw ko, kagkahidlaw sa iya. Amo niyang sitwasyon ko yung Miss Jazz sa prangka nga sugilanon. Gina-istorya ko na siya kung kaisa. Kaya ginambalan ko siya nga, especially kung may problema ako sa office. Kay siya na iya ang number 1 nga shock absorber ko sang una. Sang time nga may mga problema ako, no, ang akon sining asawa nga si Inday, amo ginaiya ang ginasugiran ko, wala na sa iban pa. So sa subong, kung may mga problema ako, sa gihapon naga-istorya ako. Ako ko yung Miss Jazz, wala ko ya diferensya sa panghuna-una. Hindi ako buang. Pero part na yan sang akon siniiya nga pautwa sang akon siniiya nga pagkahidlaw sa akon siniiya nga asawa nga si Inday. Amo na gani nga nagkakasalaan ako sa amon sini nga timbang nga may diferensya na sa panghuna-una. Pero it's not Miss Jazz, no? Sa prangka nga sugilanon niya kilala ko ang akong kaugalingon. Amo na karon Miss Jazz ang akon sini nga problema kay daw hindi gid ako maka-move on.
bisan ang akon siniya nga nag-isahanon nga utod nga babay kay duwa man lang kami. One time to nakabisita siya diri sa akon sang Christmas kay nag-get together man kami. Nakambal na siya sa akon nga, Tuto Marco, you have to move on. Hindi ka mag-amo sina, no? Okay lang na iya nga may mga pictures ka sa imo sini nga kwarto, ni Inday, or okay lang na. Pero siling do gina-exercise mo everyday as if ara siya sa gihapon sa imo sini iya sa sulod sang balay, physically nga gina-istorya mo na. Hindi na siya manami. You have to move on, no? Ara man lang siya sa imo sin tagipuson, yes. Wala sang may makatupong, wala sang may makabulos sa papel ni Inday sa imo o bilang imo sining asawa. Pero kinahanglan mag-move on ka, no? Hindi ka amo na ang hambal ko gani, no, sa aton nga kagina nga hindi kita magmukmuk samtang nga buhi kita may plano pang Dios sa aton niya, sa aton siniya nga pangabuhi adlaw-adlaw nga tanan, no? So hindi ka dapat, Marco, mag-amo sina, no? Amo nang hambal ni sa akon sini nga utod nga babay, Miss Jazz. Kag in fact may ara man siya gani nga gusto nga ipakilala sa akon, pero sining ko sige lang maabot gina ang panahon. Pero insakto gina balang hambal nila sa imo, Marco, no? Sa imo sing sister kag imo sing mga office mates nga hindi ka gid maka-move on kung hindi mo pagsuguran nga kalimtan sa imo sini nga everyday system ang imo sini nga asawa. Ang ginahimo mo na, as long as ginahimo mo na, hindi ka na maka-move on. No, ara lang da sa imo sini tagipusoon. Pero ang imo na nga pagkahook, no, sa imo sini nga misis nga bisan literal, no, ginaistorya mo siya. Ayan sini nga mga utensils ara sa lamesa kung magkaon ka, no, ang picture mo okay lang na din ang picture siya kay part of memorabilia, tokens ninyo nga mag-asawa. Po sila nga istoryahon mo na kag ihalok-halukan mo na every day of your life. Marco, hindi ka gina maka-move on, no? I'm not saying nga kalimtan mong asawa mo. Of course, hindi pwede, no? Kay naging part na sa imo si kabuhi. Pero nagdiretso na ko dayon sa akon siniya nga laygay sa imo, Marco, no? So amo ni subong, Miss Jazz, ang akon siniya nga problema. Medyo problema ako gid kay gusto ko naman nga mag-move on. Pero ang kapungaw ko kag kahidlaw sa akon siniya nga asawa nga si Inday nga nagtaliwan sa gihapon nagapabilin. Amo gani ni Miss Jazz ko nga ang gusto ko man nga may ara sang third party nga makahambal sa akon. Kay ang akon siyang office mate sa gahambal, move on ka na. Ang akon siyang nga sister, the one and only sister, nga palangga ko gid, naghambal siya nga mag-move on na ako. Kalimtan ko na ang mga ginapanghimo ko na everyday, as if balang daw ara sa gihapon buhi ang akon siyang asawa. Pag gusto ko, Miss Jazz, nga ikaw man, ano ang mahambal mo? Pangayuan ko sang laygay ang akon siniya karon nga mahambal man nga ti problema bangod kay hindi ako maka-move on sa akon sininga nagtaliwan nga asawa nga si Inday. Paligatagi ako sang laygay, Miss Jazz, ano ang akon sininga himuon agud ako ang makalimot. Agud ako ang malimtan ko ang akon siniya nga asawa. Paligatagi ako sang laygay ang tagpadala si Marco sang Sipalay City. Marco, insakto ginaang hambal sang imo sini nga mga office mates, no? Ang imo sini office mates, ang imo sini nga sister, kag ako. Mga maupod ko sa ila sini iya nga ginahambal sa imo tuod gid na, no? Although sa nasiling na gani naton nga wala sang may makakuha da sa parte sa imo si tagipusoon sa chapter sa imo sini iya nga life story, wala na iya sang may maka-erase or wala ina sang may makabulos dira, no, kung ano man tong natabo sa inyo nga mag-asawa, no, hindi na ya magapabilin ina, no,
no sa istorya sa imo sini nga kabuhi. Pero not necessarily mean nga everyday i-exercise mo na bala suno pas gani sa imo pagbugtaw mo diretso ka sa inyo siniya nga picture nga duwa nga ara sa wall kag mahambal ka good morning, I'm sure I love you, and you kiss that picture no of your wife no. Dason pagkagwa mo mapamahaw ka, gusto mo ara padagyapon ang pulungkuan nga para na da sa imo sing asawa kung tani sang buhi pa siya kag bisan ang iya sini nga mga utensils, iya sini nga pinggan ara man sa tupad mo as if bala nga ti ara lang siya sa gihapon. O grabe no. Okay, isa mga amo ni nga mga klase sang kasaysayan dumahambal ka nga ti daw ara sa pelikula pero patudtod nga nagakatabo. This is a true to life story of Marco sang Sipalay City no. Lain lang ni ang iya sini iya nga true identity no, ari diri ang iya sini nga ngalan kag iya sini iya nga address gid pero true to life story ini mga kabombo no. Although nga nag-use lang siya sang alias o kon code name nga si Marco sang Sipalay City pero this is a real story no. Kung kaisa mambal ka nga daw iya ara lang sa pelikula pero matudtuod ini ang attachment bala sang spouse, particularly sang bana no sa istorya ni Marco sa iya sini iya nga asawa nga sinday nga nagtaliwan na nga bisan 5 years according sa kay Marco 5 years na nga nagtaliwan ang iya sini nga asawa pero sa gihapon hindi siya ka move on, especially ang iya sini kapungaw kahidlaw sa iya sini nga asawa nga si Inday no. Marco, I'm not saying kalimtan mo na gidya totally ang imo sining asawa. Ara lang na da siya sa gihapon, no? Kay palangga mo siya, suno pa sa imo. Pero try to help yourself, no? Nga maka-move on ka, no? Part of moving on, no? Kung pwede pa lang, hindi mo na naiya pagsilinga nga kada kaon mo, istoryahon mo na da sa radang pinggan niya, kundi kakasalaan ka gani nga medyo may litok na suno pa sa imo sini iya nga timbang dira sa inyo sini nga balay no. So part of moving on, hindi mo na napaghimuon no. I'm sure kada bugtaw mo ara man nagyapon siya sa imo si panghuna-una ang tigpusoon, no need nga i-act mo pagid bala no nga as if do ara siya literally no kissing the picture. Hindi avoid mo na ara lang na siya sa picture niyo no. Memorabilia, photographs and memories ika nga no. Pero not necessarily mean nga gaan mo gina siya nga halukan mo na da siya every day of your life. Ipaano ka na maka-move on nga Marco no. So tuod gina, try to go out Marco no. Your own ula pa kagani nag-50. So, bod silingon, very young pa, kag give yourself a chance man. No, ang imo si galingon nga mag-socialize man bala sa liwat, no? I'm sure kapuli ka lang. Kahit amo naman ang himuon mo, panumdumon si misis mo, ang kahidlaw mo, no? Untatan mo na Marco. Kaysa gihapon, ara man lang dayang imo si asawa, pero you have to learn to move on by, going out with your friends, with your mga ka-office mates, no? Socialize ka mo, kag you're only pila, ambal mo to 49, no? Wala ka pa nagka-50. Why not, no? May ara pa, basi may ara pa, kag amo na pamaagi nga malimtan mo na ang imo sining asawa. She's just part of your kahapon lamang, your memories. Magapabilin siya sa imo si tigipuson, but not to the point nga as if gina-act mugid nga ara siya physically no sa imo sini iya pagpangabuhi dira sa inyo sini nga balay no. I-stop mo na siya no ka Marco kung gusto mo nga maka-move on gid kay nagsulat ka diri to ask no advice kung paano mo malimtan ang imo sini iya, paano ka makalimot Marco no sa imo sini iya nga nangin sitwasyon sa karon. Okay, and don't forget to pray also no ang imo sini iya nga future. Isa man lang ang inyo sini nga bata no, literally wala ka na da sang upod, nag-iisahanon ka na. Basi pila ka adlaw madalman ka. Amula na nga anunta, basi madalman ka bala Marco no. Try to help yourself. Come on, get up. Magpangilala sang bag-o.
Base pa lang, no? Socialize. Hindi ka gidya pagpabayaan sa Ginoo kung magpangayo ka sang sang bulig sa iya, no? Parang magmaging normal man, no? Ang imo siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Salamat gid Marco sa imo sini matahom nga kasaysayan. Mga kabombo, kung mayara man kamo sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Salamat gid Marco sa imo si kasaysayan. Kung kamo mayara man sa kasaysayan, come on, no, i-share diri. Before kita mag-say bye-bye, by the way, good afternoon sa kay April Boy Aguilar. Good afternoon, Miss Just. Paki-greet lang. Si Nancy Aguilar nga panahi, subong. Kag samtang nagapanahi, nagapamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. At sa tanan nga mataga Murcia, more power. Si Edna Bacan. Hello, Edna Bacan. Good PM, Miss Just. Din naman kami sa YouTube. Nagalantaw sa imo. Kag nagapamati, more power si Toto Arnel Bacan, Senior Galiini. Salamat gid sa mga nagpa-reserve si Grace Batilier. Hello, Miss Jazz. I am now watching you. Hello sa mga taga Bacolod. Keep safe mga kababayan. Grace Batilier, diin ka subong, no? Ahay, taga Diriman pero ato siguro sa iba na pungsod, no? Grace Batilier. Si Rose Ann Basanyes, salamat gid Miss Just listening from Kabangkalan. Hi kay Nong Toto kagkagnang Inday sang Bata, Bacolod City. Sige, wala kita sa panahon, but before that, ari anang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. I have how many? 1, 2, 3, 4. No, I have 4 beautiful promises of God, no? 4 Bible verses nga makatagid sa aton sang inspirasyon na magpadayon sa pagpangabuhi sa sining kalibutan. So Romans 8:28, isa-isahon ko na lang, no? This is a very simple kang mabatian naton sa masami nga mga dinalan sa balang kasulatan sa Dios, pero just a sort of reminders para sa aton tanan-tanan, especially sa mga yara bala subong the midst of trials in life. Don't forget pila sa mga promesa sa Diyos sa aton makitaan sa Romans 8:28. Nagasiling, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. No? Promise sang Diyos ina para sa aton, no? Romans 8:28. Isa pagid ka promesa sang Diyos nga embrace ginaton sa aton sini nga kabuhi, no? Deuteronomy 31:6. Naghambal ang Diyos sa aton, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Nami nga promisa sa Diyos, He will never leave us nor forsake us. Kung ikaw dira nagabatsa nga isahanon at you and you against the world, no. God is with you, and He will never leave you nor forsake you. Isaiah chapter 41 verse 10, dara man nagasiling, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you in my righteous right hand. And lastly, sa Psalm 46:10, dara nagasiling, He says, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. So, be still and know that I am God. I am your God, and I love you so much. Palangga kita sa Diyos. That is why wala ay kita ginapabayaan, no? Reminding us always, pinaagi sa sining mga dinalan sa sinibalaan nga kasulatan. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time. Nasa liwat ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo